Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! May sa Action at Patrol magasunod sa dili gid lamang padugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radio. My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga parangga naman tagparabati, Region 1, mga parangga kita sa nabilin isa ka oras, 12 minutos, karon nga lao, Miyerkules, pet sa 3. Bulan kita sang Hunyo, sa tuig 2020. Miyerkules naman, edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kadanda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa kato siring nga news team ato siring nga makorespondent sa liwat na Manila siring nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa libro sa aton siring kapulisan. Of course, ang aton siring mata kadurunggan oras sa kagabiyo ng aton siring nga patrol 2 Cross 1 Patrol. Kay na pa nagkarabiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat kay Musuham, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, sa nanuman nga mga eventualities from where the action is.
Miyerkules nga edisyon, ara si Aksyon Eder Aboso nga magaresponder back to back sa aton nga piloto. Was-was lang ko may area lang ko mais. Importante, way lang Malaysia. Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato masaling pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa national, international, monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod sa Miyerkules edisyon. Buylog manato ng puwersa ni Aksyon ang Dipensor. Opdama kita sa ato sila nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Buylog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Polgar. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinaandan ang inyo sinilagad ang Kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtub, Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 19 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Action! Radio! Action! Night Patrol! Ang ulang kabahin sa kato sila nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaalaman sa Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig ini pabakod sa katon sining nga immune system. Nagabulig ini nga mangin maayo ang sirkulasyon sa katon sining nga dugo. Kung may mga skin problems ka, may mga gum diseases, makabulig ini ang Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga butika. Sa inyo sila nga pagpamalaklon, ayaw magkalipat, lista ha, para ikaw hindi man malipat. Tandaan kita nga alam, Santon Plus Herbal Capsule. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang Action! Night Patrol! Ang inyong mga porsyon sa ato sila pagpangalagad, ginaduro man sa kalabas ang CL-7-7. Para gidini sa may mga nagaubo, ubo nga tiga, permi lang ga katol ang tutunan mo, amuning nami ikatapat sa ubo nga matiga, inom kita CL-7-7. Babakal ninyo ini sa bisan diin lang nga butika. Hindi ka mo mabakal sa CL-7-7 nga ginalibod na blang nagapamalay-balay baligya sa CL-7-7 ina sigurado pike. Para hindi ka mangin biktima sang pike na CL-7-7 bakal kagid sa mga kilala kag bantog nga butika. Laking CL-7-7 lagi kang panalo. una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Of course, sila mga porsyon sa ato sila nga pagpagalagad ginadulong sa inyo sa kaalawan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo bala kamo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nagabulig ini para hindi kita makaangkon sang ginatawag nga kidney stone. Ini bangod sa kada inomo sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, mangin maayo ang imo sini nga pagpangihi. Nagatinlo ini sang aton nga urinary tract nga ginatubuan sang kidney stones. So nano pang ginahulat mo para hindi ikaw makaangkon sang kidney stone? Mabakal ini sa bisan diin man nga butika. Tandaan ang ngalan, listaha para hindi ka man malipat. Dr. Alfred's Mangosteen Tea. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Action! Night Patrol!
Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:44 na. Sa siningabahin sa ato balagad, i-check tangaton sininga patrol, 2 Coastguard Patrol, ibaloon ta sitwasyon sa Metro Bacolod sa Miyerkules nato sininga pagpangalagad. Sa report ni Aksyon na Edwin Aboso, Miyerkules nato sininga edisyon, ibaloon ta kung ano ang siplatan, ano naman ang nakita ni Aksyon Edwin, kamusta ang aton nga mga dranom, kamusta ang aton nga mailimnan, balay kalanaan, sa ikatatlong adlaw sang modified General Community Quarantine. May mga ilimnan kalanaan nga sa gihapon ti nagabukas ako nagasira timprano pa before 10 kaya hindi man malipod nagapabiling gyapon ang atong sininga curfew for all. I-check ta atong sininga patrol 2 observation report ni Aksyon Edwin Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari si Aksyon Edwin Aboso sa line number 2 sa report. Aksyon Edwin, maayong gabi, please come in. Mayong gabi, Action na Eric, ang sa naton nga nagapamati do katawhay gid sa dala na siya narik-ari kita ayon sa live nag-report no sa Plaza Publica sa siyudad sang Bacolod. Pwede ka di ka cha-cha-cha sa tunga sang dalan. Okay. Kag palapit ko di tama to Action Eric palapit sa mga aton mga sweet man ni ako niya man mga sweet mga ano na tara mga nagapaninlo bala sa dalan Action Street Eric. cleaner. Mga cleaners na to. Naga-formation pa di sila Kaya daw ari ding ila guro nga daw supervisor nga maga-check sa ila Action Eric. Ito dugay-dugay. Ari din sila actually nagatipon dire sa tunga-tunga. Gito bala sa do mini NGC ni bala nga itsura di bala Action Eric. Naga-picture taking pa di sila. Bago ni sila guro bago sila magkadto ni guro sa ilang mga areas nga tinloan nila subong nga gabi pero dugay-dugay mamangkot ato kung kamusta man ang ilang pagpaninlo sa palibot sa syudad sang Bacolod. Pero Action Eric, may nagpadala di bala kaina sa aton nga impormasyon kay ti may ara kun Action Eric kagina bala makita naman sa Facebook post ipadala tara na sa group chat. Okay. Aton pa ni i-verify man kay may ara kuno sang Zumba party kaina sa Old Airport di bala Action Eric. Party ka damo sang tawo nga nagzumba-zumba diri ambot ko nakalambot na ni saton nga nga otoridad. Why nakalambot ni Kapitan Distrito nang sulusumba na kumiyara gi masumba sa Barangay Singkang? Wala pa ka ibalo gid Action Eric kay subong nang bag-o lang gid nag-send sa akon. Okay. Confidential informant man kay basi ko kung ano naman walang ipalayag pero ti ari may ara ko dagin send. Kada mo tawo Action Eric kay mo ning hambal nila nga Laton-Laton Festival ko noong gwa sini. Laton-Laton Festival? Ano fiesta na sang isa kapurok na sa Barangay Singkang? Laton-Laton Festival Action Eric kay damo sila sang damo tawo bala ti COVID-19 subong ti iban gahambal nga Laton-Laton Festival ko no. Pero ti anyway si verify taning impormasyon pero bago na Action Eric mamangkot di bala kay ako madumduman mo nagligad to. May pamangkot ang mga street cleaners naton. Hibalon ta naman din sa kay mga frontliners man ni sila Action Eric mo matira matibay actually gasunod sila. Mamulta niyo ko. Pwede ka pamangkot. Sige mama, samtang nagalakat ka mo. Nalakat man ko Oo. Mamangkot lang tayo mama. Mas-storya lang ta. Ikaw sa na pamangkot ko ligad ma'am na? Sino galing nga lang ta ma'am? Kaya nalipat si mo pangalan? Sheila, ikaw ya ma'am. Uya. Hindi mo uya, mama. Kayo wala ni uya. Storya niya. Hindi maguya-uya, hindi mo na makita anong tsura nyo. Good. Kaya nga, ari kami Action Eric, kaya mapakat kami sa dalan. Sige lang, mama, di ka mo maniligayan, ma'am. Adra, pakadto to. Sige. Anong ruta na nila nga duwa? Anong ruta niyo galing nga duwa, ma'am? Halin sa, sa Basiwa, pakadto, to sa Lupus, sa Lupus yan Lupus San Sebastian. Pila ka oras na matapos na nila palilhig da? Pila na ka oras gani, ma'am? Wali 4. 4 hours. 4 ka oras? Grabe, makapawayway mo ka muna no? Kay pila ni ka, no? 4 ka oras, alas 3 tapos na sila, kagahon? Alas 3 Action Eric, kay kung gabi ka mo, ma'am, no? Gano? Oo. Tapos, dali lang kita,
O sige, una-una lang ka mo. Hindi kiswari ka dulog nga duwanay kadaliaw? Ikabalo ka sa Derek, basi ako di ka rodakpan. Kaya nga ako na face mask na bilhin. Actually din, basta white actually din Kaya amo na di ang Ikuan mo na. I-consider mo na ni Major Sidel lang katig interview ka mo. Hindi amo, hindi na amo yan. Hindi ka man pagdakpor ni Major Sidel. Ma'am, bala sila karon nga mani nga media sila ang gambal nga magsuksok sang face mask. Tapos sila wala nang suksok sang face mask. Pero kabalo ka aksyonerek ang lakat-lakat ko di subong sa tunga sa dalan. Kaya wala na mayo sang mga mga private or de pasahero nga salakyan. Kaya syempre, dugay-dugay. Alas 10 naman, curfew naman aksyonerek. Yan Oo, balik ko to sila balakay panilig pa kami mo. Oo. May trabaho ko siguro panilig sila. Oo, ato to sila sa corner pang sa ang piloto ko di ulang gidya. Wala gidya ga hindi si Papang Nixon. Pero kanami aksyonerek kay before di sila ginapang gina-deploy bala sa ila areas. Okay. Gina-briefing man sila nga dapat amo ginihimuon na batian ta mga kaginang dapat sila mismo maghalong man kay consider din sa frontliner halin pa lang umpisa pa lang aksyonerek no sangin patigayon kung gipatuman ang quarantine sa syudad sang Bacolod ari man ni sila naga-upod man kumbaga sa aton nga media. Yati ara gid kita naga-witness gid bala aksyonerek sang quarantine samtang padayon nga nagapakig-away sa COVID-19. Di sila mismo dako man ni pasalamatan ta aksyonerek mo kay padayon nila nga ginapabilin ang katinlo sa syudad para malikawan naman nga kung ano naman nga mga virus ang ma-develop tungod man sa kahigko sa palibot. Pero ate-aray lang sila padayon man sa ilang panilhig-nilhig diri sa dalan ng syudad sa Bacolod. Di na to sila man. Hindi na sila makita. Ato sila galaw. Oo. Go, Papang! Go! Larga! Pasok! Oo. Nagalagas kami sa amon niya, tapos si Manangwa. Kay kanami aksyon Eric, kay kung paminsaron mo, imbis nga ari subong sila sa ilang pamilya, nga nagatulog na abi o nagaili-ili sang ilang bata. Pero ari sila nagaubra kag nagaserbisyo, nagapabilin sa katinlo sang syudad. Sok-sok man sila face mask? Kompleto man aksyonerek. May good. face mask man sila, may kalo, kay tunog. Tapos may araman sila sang door vest nga reflectorized aksyonerek. Di ba din ka man pa dito ka pa o pa dire ka naman? Oo, na naman rin sa aksyonerek subong sa may NPC building balalapet. Oo, gusto ba nga anda? Oo, mauna siya going dito sa Basiwa. Nagkaroon naman ang Palupwes. Pero ma'am, gaan naka-nickname kay ka-cute aksyonerek kay mamo. Si Ma'am Cutie na lang isa. Okay. Okay lang ma'am Cutie lang. Okay lang. Para matandaan ko. Ako yung ma'am si Ma'am Guwapa ko. Alaga, binagkadlaw sa dito, tuod man. Tuod man. Konformisa. Ang pamangkot, guwapa ako, bisan may face mask. Guwapa man. Pero kita mo na tsura ko kung wala face mask. Gina. Wala siya needed man. Kay mama. Sige lang ang paninlo lang na kay mamba sa imbes nga, may sa man, imbes apat lang. Apat lang ni karon ka oras ang akon nga pagpanilhig uyangan niya din akon nga chimpo madugay pag ni karon. Pero ma'am, taga din ka gidi taga Barago, no? Kaya tandaan ko pa. Kaya sinutupod sa mga bata mo, ma'am, tulog subong, ma'am. Ilang nga papa. Okay. Sinanay ka panilhig mo. Bilang kabilog bata mo, ma'am. Tunga sa dusina. Wow! Tigas mga matas na nanay ba? Si nanay, productive. Pero pila rin ang edad mo, nay? 37. Pilang edad sa pinakamanghuran? 4 ka to. 4 ka to, Ang pinakamagulang? 16. 16
criticize. Oo. Pero ti araman ng papa to nila connectionary ka nga bana ni Ma'am Cutie. Kasi upod ki syempre lain gid ya kung may ginikanan nga upod sa pagtulog. Kaya si Ma'am kumbaga sa mga BPO company Action Eric night shift ni si Ma'am. So, kay mas pabor man ni sa inyo, Ma'am, kaya hindi init, Ma'am, no? Oo, pabor man sa. Tapos why init nga ang simulawa. Galing Pulaw naman ang kontra. Pulaw lang galing. Ano adlaw ginaya, Ma'am, no? Monday to Saturday? Monday to so wala day off. Wala ni sa day off. Oh, why day off? Kay Kanugon may day off sa, pero galing kay kami, why kami gano'n, kay Kanugon man gulaw. Kung sabagay. No work, no pay ka mo, Ma'am. Isa, pila ka nakatuig, Ma'am, nga nagapaninlo sa dalanan sa syudad ng Bacolod? Hindi lang lang siya, ng 4 months lang siya, kay contract. Bago lang. Pila mo na ni nga, bulan? Tatlo, ini ma-end kami tapos bulan sang June. Di sa apat mo kabulan yung pagpaninlo, Ma'am, sa syudad sa Bacolod. Basi may ara sa Action Eric experiensyahan, nga para sa panilhig mo, may basi may makita ka mo da nga pagkabutang, kung ano, Ma'am. Wala man yan. Wala ba mga kita gold bar? Aba, wala pa. Basi wala may gold bar, wala ha, makita. Malay mo yan, no? Malay tayo ako may ara. Gani. Pero timisan mga mga kwarta abing 20, 50. Ay, pisoson lang. May pisos, 2, amo lang na. Pero diri mo gid mabala Action Eric nga ang mga pumuluyo sa syudad sang Bacolod. Grabe gid maghalong man sang ila kwarta kay wala isang may mga nagakawigit mo. Oo, tayo mo nang balila kung may makakita ka gani kwarta sa dalanon. Swerte ka gina kay tikis alang na matabo mo. Pero Ma'am, kamusta sa 4 ka bulan nga pag pulo panilhig diri, Ma'am? May pagbago atong nagligad nga hindi kagwa ang tawo kag subong makagwa ng tawo sa mga basura nga masilig ni Ma'am. Asang hindi pa kagwa ang tao daw, wala pagigyan nga basura. Subong niya nga makagwa na, bawa kadamo na basura. Ma'am, diba may panawagan kada? Okay, balikan ta si Action Eden Abuso na utod ang linya niya. Interview ini sa street cleaner naton dira sa downtown, no? Nga nagapanilhig oras ng kagabihon. 4 hours on duty nila actually, no? So matapos until 3 AM. Action na Eden? Yes, good Action Eric. Kaya mo to, basi si Ma'am bala Action Eric may panawagan bala sa pumuluyo sa syudad sang Bacolod, Action Eric. Especially ang mga naghahambal lang bala nga, ay, bahala, may ginasweldo ang syudad nga manog paninlo, San mga bala, kang kisaang nananamon, basurahan na gid. Imutang pa sa tupad ang basurahan ng basura. Wala pa ginabutang ginasot sa basurahan. Walang kisa, mabal sila ka ginasweldoan. Hindi ang sweldo sang tao sa pagpanindo diya sa syudad. Kaya mo lang nga. Dati sa aton mga kaksyon ang inyo nga basura, i-shoot nyo gid sang tarong. Kahit ang aton nga mga street cleaners ni Action Eric, mga vulnerable man sila mo. Kahit syempre, wala na balaan kung di ini naghalining basura o kung ano na di ang mga virus nga upod sang amo nga basura Action Eric. Tikis bala may ara gid ya wala sila daan ang Action Eric mga daw gloves gid bala kumbaga. Di may ara kis nga may mga sitwasyon gid ay nga tikis mapulot ginilang basura para depende man sa sitwasyon. Pero Ma'am, wala ka mo gina-providean like mga gloves ya, Ma'am. May ara kami gloves. May ara pero wala mo lang ginagamit. Wala ko ginagamit kay ang tudlo sang gloves dagkong tudlo ko gagmay sa gabal. Pero ang ni Ma'am, ang daspan ni silig inyo niya area gid sa city. Amon sa namon. Tapos naman sa basura, may alcohol lang kami. Correct din naman panghugas gid sang kamot. Kaya ang i-Action Eric, ari pa lang sa isa ka corner ha, diri pa lang sa NPC dapit. Pero ang iyang nakikita mo na Action Eric, ang container na wala nga usually sa Libertad na wala ginabot sang mga mantika, ang dugalo na wala nga itom. Amo ni sang ginagamit si daspan, dugin tunga niya lang, tapos may ginagamit daspan.
Oo, ginbutangan niya sang iya na bala ang sang karito na bala sang mga school bag na bala sang kabataan. Oo. Na amo na ginbutang ni ma'am ginimo niya daspan pero subong isa pa lang di ka area, ari pala sa may NPC dapat. Pero puno na ang iya nga daspan. Ako na mo ang basura. Damo gid basura action ere kamot di niya naghalin ho ang mga kalata niya bla. Oo. So, no, hindi kay ti may although may establishmento des tubang hindi mo mabalaan nga ti ang lata ni kung di na naghalin ni basi halin ni sa piyak bangga tukag na sipaan lang sa mga tao nga ganlinakat man o kung may mga nagapabaya lang hindi nga pumuluyo nga bahala na kung hindi ka kita basurahan kag kung gusto na nila ihaboy ang ilang nga basura bala na nabilin na nila sa sa higad sang dalan without thinking man nga may ara sang aton nga mga street cleaners kangay ni kay man ng cutie nga ti tagagabi kumaga struggle is real man ni sila action Eric mo kay grabe amak mo delikado man ni sila sa dalanon kay kaso por kaso lang palayo action Eric ti gapanilo sila sigad sang dalan da kung may arabi hubong nga driver da magulpe pahigad di sana sa sigad sang dalan basi pa da sila side swipe pa da sila abi o kung ano nga sitwasyon titi may parts action Eric nga tinloan nila bala nga dulom ang dalan although nga may vest man sila nga reflectorized pero dapat sila man super halong man kung baga action Eric kung ari sa dalan sa syudad sang Bacolod. Bago lang gid may naglabay subang sa action Eric tatlo ka motorsiklo. Nga nagaangkasanay bayi laki ti posible mag-asawa ni guro Kahit usually wala pa man kita may nakita gid or na witness gid personally nga mga nagaangkasanay bala nga ginaparahan sang aton nga otoridad kay ti ligad duman sa EO ni Mayor Bing sugtan niya totane action Eric mo nga mag-angkasanay basta mag-asawa lang pero pinadusog gid ya sang LTO nga Region 6 nga ti mangdakop gid sila ya kay ti paano na karon patuman o kung mapabilin ang social distancing kung may amo pa na ti ambal sang iba niya nga ti sa balay ka rin namon sa katrin namon nagatupaday kami tapos sa angkasanay store nga mas pabor sa ila, especially going abi sa ila trabaho, nga hindi pwede. Amo na yung mga ginapamangkot sang iban. That's why nga ang iba na hadlok naman magwa gani. Bisan mas nahadlok sila action Eric mo actually, magsakay bala sa mga jeep, kang magsakay sa mga taxi, mas mayo na lang at sila na lang pamilya sakay da abi kung may motorsiklo malang, pwede sila kaangkas. Kaya kung sa jeep o kung sa taxi hindi ka kabalo basi may ara ka da kaupod palayo lang basi may history na siya ya o kung may nakatubang na siya nga nagpositibo o kung ano man nga sitwasyon. That's why ang iban take extra care gid action Eric kag amo gina dapat ang panumdumon extra halong lang gid kayo sa gihapon wala sang vaccine wala sang bulong ang COVID-19 ang reminders lang sa atong gobyerno para mapabilin ini amo ang social distancing kag ang pagsuksok sang face mask nga kisa ginarasonan pa ang mga pulis naton nga nagasaway nga ay sir nalipat ako sang akon nga face mask hindi gina pwede kahit kung may rason nagbalik kag sa patrol kay na hindi pwede ka malipatan habala mo ang siligan ng actionary sa may bakapuan ayun mo masibala boss aga ko di makikawala mga banner headline ka sa news oo kasi front page na bala sa mga pamantalaan pero hari naman last na lang actionary mamangkoton naman ni si ma'am ganda naman na siya isa si ma'am cute isa si ma'am ganda naman si ma'am Gian lakat-lakat lang ta ma'am. Okay daw guys, kwela lang ni sila action Eric. Okay ang ilaga ni nga daspan ng troller, ang iya na bala ka mga bag na bala. Ma'am, kamo ni naghimo sa niya daspan, ma'am? Oo. Kamo kay ma'am gani puno natin din na boy, ma'am. Basurahan. Diin ang ba pinakalapit nga basurahan? Sa may plaza. Diin, ma'am? May plaza, sa may plaza. Lakad-lakad. Lupad-upad mga actually action Eric. Kung mo ko ni karanila nga, nga silhig. Pero
Siyempre, do, gusto Ulamon mo ang silig nila, kadas pa, manilhig ka da. Manilhig ka Hindi. da, papicture ka kay Action Nixon. Although amo ginang no. plano ko, di Yes, kinakapakat yes, kami no. diyo. Pero nami action direct na do ba di ba di system kamo ni ma'am? May upod gid dapat no sa amo ni nga ruta. Oo. Kay do ka budlay man action direct nga do isa lang di sila do wala gid sila sang may sa dalanon ma'am. Halin pa lang sang sugod kamo na gid ni ma'am ang ni ma'am cutie na siya subong. Si ma nga kadlaw gid mama. Kamo gining badi-badi, ma'am. Oo. Hindi ba palayo sa akon? Ma'am, kay negatibo kuya balaya, ma'am. May face mask ko balay sorry. Pero tingin niya palayo sa akon action Eric ya. Oo. Kaya nag-istorya ka. Hindi madlock sa akon, ma'am. Kay wala man ko gapang kaon. Gapang tamyaw lang kuya sa radyo ya. Kasi mo, Ano liwat man pa pati sa action Eric? kagwapa si mo. Ba, gina-appreciate again. Oo. Pero ma'am, amo to pamangkot ko halin sang sugod ni ti apat lang ni kabulan ninyo. Halin sang sugod ng upod na gikamunin ni ma'am. Oo, kaysa man lang kami ka lugar. Taga barangay na gani ma'am. Para Riverside, Banago niya. Oo, taga barangay Banago. Ti damo ka naman na balan siya kabuhi. Sapat yung kabulan ngop danay. Oo, tawaran yan kaysa to. Eto baray lang mo. Paano ka mo gali magpuli karon ma'am? Mga alas 3. Wala kami ng service, dulong kami ka basurahan nga truck bala. Oo. Yeah, sugat lang ka mo, ma'am. Pero kagina, to do, before ka mo, ma'am, ginapang deploy sa inyo areas, ginatipon ka mo, to nga. Ginapicturean kami mag-in. Nga ginapicturean ka mo, mama, para malangin niya. Oo, mabalan din kung sino absent. Kay para no work, no pay ni selection Eric mo. Oo. Pag tapos picture din ma'am ang new supervisor may gina briefing sa inyo kung ano sito. Sang kami din briefing kami. Hindi ma'am kay Basti. Sige pa karon balita nila. Hindi kami karon balita nila. Nga may nagalabay pa kasi laki mo ni oras. Nag-briefing kami. Oo, may galabay pa action Eric bag-o lang yun. Ano gina-briefing sa inyo ma'am? Diri ang amon nga area nga limpiwan yun namon. Pila ka mo kabilog to kagina ma'am? Sa gid namon normal gid namon 20 kami kabilog. Downtown Bacolod lang ni. Oo. Basta sa 20 kabilog, ba man sila? Hasta Burgos. Oo. Pero duwa to ya kalalaki. Oo. Kasi daw dulong-dulong sa Burgos mo. May naglabay pa di gani nga taxi action Eric ko. Abi ko sa kahalala sa Gis na kiga kagid karon sir. Di kami sir magsakay. Basta abi. Kaperte na pundo ya kiga ta karon. Hindi natanaw ko kung gwapa gid man kati basi ka monitor bla. Oo. Parehas di bala kay ma'am, kay Sir Renny Boy. Good evening, Ma'am Eden. Kapamati ko si mo now ara ka sa public plaza. Renny Boy sang do exam kag Marlon sang do exam man action Eric kabalo ka permi na sila kapamati halin gid sa aga ya sa gabi. Kapamati ay nila bisan wala pa nila nakita ang tsura. Sige ma'am, matabok ta ma'am. Sige ma'am, trapika ta ka ma'am. Isa wala pa nila nakita ang tsura, action Eric. Pero mabatian lang nila ang pangalan, bala. Gani. Kabalo kagang ang tingog sang mga action radio reporters. Kabalo na sila dayon. Kaya at first pa lang, kung masugata, ganin nila mabalo, uy, ka-familiar sang tingog mo, ikaw gid si action amo na ay. Bala, bala action Eric, bala mga avid listeners gid naton. Pero action Eric may ari di na hinahinay lang tayo jutay sa aton nga tingog. Kay may ari di gyapon niya sa di ba may balay-balay na di action Eric sa may the waiting shed bala I mean sa Bacolod Public Plaza may mga nagatulog pa action Eric. May sa bagay, why pa mamatapos na pag-renovate sa plaza eh. Oo. Guro kung ma-renovate, tagay mo na guro kang maplastar na mayo, wala guro sa may magatulog na da. Basig natin, panugutan na lang isa sa aton kapulisan. Hindi nila basa ang pulong ko, ang ganda nagulang kayo nasa hapon? May hapin sila action Eric na karton. Actually, isa di gani ho. Do nagabusong. Kaluloy. Busong. Tapos sa piyak na side may ara man lalaki action Eric. Sa isa pa lang ka waiting shed ha. Pero ti sa palibot diri sa sa public plaza.
Okay, balikan ta si Action Eden na boss no to ang linya ya. Interview ni sa mga kuana, sa mga street cleaners naton dira, ginakamusta ta lang pangabuhi nila, ang trabaho nila, no? Tiyan mo na kung pwede pa lang wise la day para nga at least ang saks ba nga sweldo nila buo bla Action Eden. Correct, gina-Action Eric. Daso naman nga gabi ay baloon ta naman niya ang kadami mo Action Eric no. Nga hibaloon mo ba lang life sa mga tao kangay sini sang aton nga mga homeless nga mga ka-Action Eric no. Kasi ano nga lodlaw nila nga panggawi especially kung ari lang sila pangabuhi within the downtown Bacolod. Ginhimo nila balay amo ni ang waiting shed diri sa Bacolod Public Plaza knowing nga delikado gid Action Eric kiti MGCQ na subong tanan nga tao makagwa na although nga may curfew la suggest pero ginlist ng liquor ban kasi wala may tripping nga sakiton sila open lang gid kayo Action Eric mo ang waiting shed kun din sila higda. Kagdamo gid sa bisan diri sa lapit sa police station number 1. Damo man Action Eric sang mga tulog man bala kag kaina gali Action Eric no kay damo man gaga palambot sa aton ang mga badyaw naman bala. Oo, kadamo man sang badyaw no? Oo, do nagambal sila nga at least hindi sila ligad sang ECQ kay do wala man sila kita. Gani. Pero subong kay MGCQ na nagtulutawhay kag hawan-hawan naman. Do nakaitsindi naman sila nga manghatag naman sila liwat sang ila sini nga white envelope. Action Erica nga mo na ang situational report sang patrol kag sa subong bisan alas 10 now. May nagalabay gyapon nga mga pribado nga salakyan pero base dito sa punta karon kung mayara man otoridad pamangkoton man sila Action Erica ti strict gini nga implementation man sang curfew alas 10:09 na di man pwede nga lain ang ilang nga orasan ilaso nila nga alas 9 pa lang sila hindi man pwede pero amo na lang ni subong nagapanglugayaw diri sa syudad sang Bacolod mga stray dogs na lang kumbaga Action Eric ato nag-enjoy man aton yung mga ido daso na naman sila interviewon ang mga ido kay wala ko ka-ready sa akong language subong ko pang ido. Okay lang man. Ang ido? Okay lang man ang ido. Pili ang ido nga gwapa. Paano mo bala ng ido nga gwapo? Depende sa itsura. Amo na, hindi mo man ambal binila ang tao gani mambal mo gwapo kung taas ang ilong mo. Gani. Di paano na iya karon ang kaladukan guro kung kataas ilong sang sang ido. Sang ido. Oo, kabudlay. Basta nabalaan mo nga, basta alien pang ido, blaw. Ano? Basta alien pa nga ido. Ay, kalai. Nakakulalbaan. Taas ilong? Oo. Te? Oo, te. Kamusta? Ang chimpo, okay lang? Apa, ang subong. Kung may jeep pa gani actionary ko, ano man. Ginapunduan mo ko din, hindi ko magsakay piloto kasi Papang Nixon. Mahal ko magpundo siya kag wala mayo. Wala mayo pasahero, wala kay mamangkot, pero damo galing pasahero. Mga usually man nagpuli paniguro, halin man sa ila mga trabaho, pero do medyo gamay-gamay pa malang ang oras. Gina-consider pa malang guro sa aton kapolisan, kay like for example, mga BPO companies, Action Eric, may mga nagagawa mo ni oras man. Para may sakyan pa man sila, may jeep nga nagahingagaw sang last trip. Mayara pa? Mayara pa, Action Eric, may mga taxi Bata Mandalagan. Oo, Bata Mandalagan. Diri sa area ta nagalinabay, may mga taxi pagid. May ara man mga motorsiklo nga may mga angkas bala. Pero kung bayi laki do wala na gina-question Action Eric, do understand naman sang tanan nga do gina-consider ang mag-asawahay ang kasanay, pero laki kag laki guro mo nang iban ginaparahan kag ginapamangkot kung ano gid ang ila sini nga reason o kung tuyo Action Eric pero may ari pag ibig tricycle do hindi sila nga do laka gid Action Eric no pasunod nga may hindi ko na gabiyahe pa to sa Action Eric ko pasakyan niya makutani na man abi guro pasahero. Oo, kapangita pa siguro kay basi kung managpuli pa malang yawat pang ibayad ko. Oo.
Pero may ari man din mga van, may pangalan niya nga BPO. Oo, tiyan mo gini sila mga nagadulong gid ato bago lang BPO. Pero may ara man nga may ara gyud po Action Eric nagabiyahe mga jeep kag taxi might be hibaloon tabi kun sa aton nga mga otoridad nga balabuas nga Action Eric. Basta pala may mga jutay sila nga minuto na ginahatag para at least hindi sila para kahit galinabay lang man din sila sa Station 1 Action Eric mo. Wala man sila parahan kag wala naman gina-usisa although nga alas 10 na silingon oras na sang curfew ag oras na nga magtulog ang mga kabataan. Why po si plata ng patrol car kali Station 1 nga libot da sa downtown? Ari sila Action Eric actually. Okay. Ari sila sa dalo mo. Pero wala man sila paragid mga kapulisan sa mga nagalinapay pa. Kaya actually Action Eric kung ang liga doon maghambal nga curfew na daan amo ni oras kaya labi na gitang ECQ. Pero tinagining para man mo sa pamangkot o pangusisa sa atong kapulisan. Pero subong kasi mamangkot lang sa buwas kung may mga jutay pa sila nga oras nga ginakonsiderar man Action Eric aside from alas 10 in punto gidya. Kaya dito sa punta gani may nagalinapak pa man may mga nakapangbalay Action Eric mga do hindi man halin sa trabaho. May mga naka-jersey shorts, may mga naka-shorts. Pero hayahay lang man lakat nila. Wala man nagatiid nga base may pulis nga nagapatrol sa likod. Pero we don't know gid sang ilaman nga tuyo kay do taklo lang man sila do mag-friends. Balang mag-friends kay nag-istoryahanay sila. Pero do wala man nahadlok nga madakpan sa curfew kun ano nga sitwasyon Action Eric. At least ang tao medyo may kuana lalo na eduka na gino sa curfew. Correct Action Eric kasi syempre hindi sila makahap na may multa daan. Social distancing kag face mask kag gina-hold pa ni sa kapulisan di syempre ang magtulotawhay pasakaan ni sila sang nagakaigo man nga kaso base sa Executive Order number 35 man ni Mayor Bing Alianar Diaz. Sa karon Action Eric sa pagbalik naton nga report bantayan man kung pila ka mga violators ang na-record sa atong kapulisan sa pulo ka estasyon diri sa syudad sa Bacolod. Subong man ang pagklaro ni Operations Chief ng BCPO Lieutenant Colonel Lester Liada. Angot naman sa Travel Authority ko Travel Pass Action Eric nga subong ginhatag naman ang obligasyon sa aton mga kapulisan. Situational patrol o situational report ikan sa patrol Action Igan Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Action Radio live report dira sa downtown area sa Bacolod City Public Plaza ang i-interview sa duha ka mga street cleaners nga naga-duty amo ni oras ang gabi alas 10 hasta ini sila alas 3 ang kagahon. 4 ka oras nga pagpaninlo ang ila dira ginahimo sa ilang ruta. Kag so far so good kay daw malaka-laka na man ang salakyan nga nagabiyahe amo ni oras considering nga may ara kita nga curfew. So good man alas 10 hasta manili alas 4 sang kagahon. Of course, ang atong sa kapulisan na Station number 1 led by Police Major Jovel Sedel nagahimo man sang ila sining routine nga pagpatigayon sang police visibility patrol. Now, part sa ila sining pagpaluntad sang katawhayan sa pila ka bahin sa ila sining area of responsibility. Observation report ni Action Eden Aboso. Ginadulong siya sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadto ilang pamasarita rin Action GA Esteban Building aran ng opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic mabakal ang pinakasikat mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo man sa balatian na paayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni sa bali produkto sang Life Extension
mabakal ninyo ini sa bisan di ilang kabutika, ila binastaran nga branch ang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lamas, dulot sang vitamin D3 sa live extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, lunes hasta biyernes, upod sa ilo de kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari, dalalaksom, GA Esteban Building, ara dirang opisina sang Life Extension Clinic. Ang report man ni aksyon na Eden Aboso, ginaduro man sa inyo sa karuban sa DTX 500 capsule, sa ipo sila nga pag-exercise, hindi ba kalipat nga mag-detoxify. Ugari ang pagtumar sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule nagatinlo ini sa atong dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa aton sini atay. Ini man nagabulig panubos ipo sila nga blood sugar, bangod sang organic compounds nga vicin, carotene kag polypeptide. Gani sa mga mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar tungkol sa diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw. DTX 500 capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Nalagay una-unta ang first batch sa ato sila mag-greeting sa ato sining Facebook Live. May gabi dira sa kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Sa kay Giovanni Mel, may gabi gid. Mr. and Mrs. Jobin Pimentel and family, happy listening. Watching from Saudi, Cape Sepo. Sa tanan nga taga Cadiz, kag Bilog nga Negros. Alin ini sa kay Arsenal Lani. May gabi dira sa kay Madam Grace Fus. Madam, may gabi. Kamusta ka da? Kompleto ng gabi ni Madam Grace Fus pag makalantaw kag makabati sa Action Night Patrol program. Sa kay Dino Alik, may gabi gid. Tamyaw ko lang dira si Papa John Lloyd Huber. Ang panamyaw. Kay migo ko Jojo Armamento. Dira sa area sang Pahanukoy, kapamatigis toto Jojo Armamento. Si Carl Martin Granada, pa-check attendance lang. Pa-shout out kay Action Edin. Good evening, Action Eric. Aling kay John Lloyd Huber. Traveling from Dumaguete. Border sang Negros kag Oriental. Isa sa mga requirements nila amo ang medical. Okay. Katravel si Barbarian Sokita. Halaw na toto Barbarian Sokita. Alat sa may good evening Action Eric and Eden. Monitor kami Deka. Halin kay Lilian Brillantes. Jocelyn Libon Dispo, may gabi. Sa kay Peter Toriza Makadaya, mayong gabi. Sa kay Peter Teresa Makadaya, gapaurok-urok siya ho. Sa kay Kiem Ondalok, may gabigid. Sa mga taga-Hacienda, Kabungbungan, Barangay Sagang La Castillana, tamyaw ko lang Albert Biasca. Nga diri ko nagtulog sa ila, thank you. Rinan Aloro Rico. Ngayong gabi gidira sa inyo, no? Sa tango para si John Garcia kag si Kimberly Garcia. Aling kay Annabel Garcia, Sobaldo kag Fernandez family, kay mama ko Titing Valencia ang mayong gabi, alin kay Nobe Valencia Sobaldo. Kapaurok-urok kita. Gerald Babaw, mayong gabigid, sa kay Jenmel Pals Balsik, or Bagsik, may gabigid. Arasa ba rin si Neda Bilote Olarte. Salamat gid kay Madam Nida Bilote Olarte. Arasa Bahrain.
Si Albert Pularon Viasca from Hacienda Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castilian. Jordan Montorio, may gabi gid. Kay Ana Andrea Famoso da, may gabi ha. Liberty Beniti Novaldo, ara siya sa Est Home 4, Barangay Mansilingan. Sa Hermelinda Homes Mansilingan, Pamilya Awing, ara si Sammy Roger Awing. Sa Barangay Dumana, nag-monitor man sa aton si Kent Bulakha Wanisa. Si Joe Fox P. Nipomuceno, ara man ga-monitor. Tamiyaw ko lang dira si GF Rolly Bernal, kag Jason. Salamat kita rin kay Jason Galea. Sa Kuwait, ara si Cory Bidaha, ga paurok-urok man. Tamiyaw ko dira si Mamang Bibing Villarosa, sang Barangay Kalinsarayan, Morsa from Danny Merlin AG Faith Villarosa Saho from Antipolo City, Rizal. Sakay Bobby Muñoz and family dira sa Talisay, mayong gabi. Sakay Cheryl Dulaca sa Dubai, RG Sol Roofing, oy kay pare June, kakay kumari ko dira Ronaldin Solinaf and family dira sa La Carlota. Happy listening sa mga bending boys ta sa RG Sol Roofing. Toto Marlon sa si Kinya Kanyete ga monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Salamat gid sa nga imo dira nga pagmonitor. Talaba Magsungay o Kits Amoy, sakay Naomi Fokuda, mayong gabi gid. Sa Barangay Kabug, si Tichi Kagdan Brutos Cuarte, alin kay Marilo Alunan Ruiz. Sakay Diego Val Flores, sir, mayong gabi dira sa imo. Kay Carla Di Monteverde, check attendance lang. Watching from Victoria City, Warren Sivalios. Sakay Neo Cordero Aliangan, tamiyaw lang kuno si Borgs ga ML, siling ni Nonoy or ni Panoy, Neo Cordero Aliangan. Mangod din ito to Errol. Tamiyaw ko mga yu kag Magiriano sa Silay and family, alin kay Jo Marie Yu. Maricon Taton Gargaritano, mayong gabi. Sakay Ronilo Kasuyon, ya paurok-urok gid. Kamonitor man si Brindali Aragon. Check attendance si Rene Colantes. Sa Caro family, ginatamyo kamo ni Michael Caro. Sakay Yonski Best, ngayong gabi gid. Mayroon na pagpurok-urok kay Eric Ilio Salap. Ga pamati gid sa atong sini nga pagpangalagad, no? Kumuluyos ang puro kaburihan, Barangay Mandalagan, specialmente Pamilya Ichibaria, Britannia Ravilio kag Iligan. Kinatamyo kamo ni Rimos Britannia Ichibaria. Mga Bironyo family kag Bayuran family sa Hacienda Gaston Manapla, ginatamyo kamo ni Toto Steve Birenyo kon Steve Bironyo. Monitor lang kami di sa Canad Montreal. God bless alin kay Giovanni Supi sa Riyadh, ara si Andra Di Barredo Barikit. Si Rio Pao Kind, hello ko no, mayong gabi da. Uy, ang akon nga kasi Mario, mayong gabi, Action Eric, Idol, paurok-oro kami di sa Jeddah, o Podmigo ko dia, Jasper de los Reyes, Sang Ahoy, halin kay Yansky, Alas Advincula. Kamusta ka to Yansky? Daway ka nagig PM sa akon? Daw busy ka nagig? Mayong gabi dira sa imo ka, God bless. Pamilya Pancho, halin sa Pamilya Pila ang panamyaw. Bata ko, ginatamyaw ko lang si Carlene kag Clarence Narca. Kapamati kami sa Purok Boulevard, Barangay 13, alin kay J. Narca. Sa Kabog, si Noel Valdez Toledo, si Warda Warda Araman. Sa Chicken House Lacson, kamonitor ang mga grupo kagapdanan ni Ronnie Arroyo. Si Lawin Villa Ispin, may gabi to Lawin Villa Ispin.
Sa Kamingawan, si Earl James Bocablo. Sa kay Toto Carlo Balderrama and family ba ngamon mapisan nga iske chairman. Si Toto Carlo Balderrama nagapaurok-urok man pamati. Ngamon mapisan nga SK chairman. Si Binancio kag Vince Maulit sa Barangay Kanselayan Morsa ginatamyo kamo ni Josela Maulit. Ronel Tolico maing gabigid sa Purok Magbinuligay Barangay Bata ara si Dari Delicano, si Carl Martin Granada naga-monitor man sa ato sa pamalagad. Asawa ko si Jen Maghalo, ang ako asawa si Jane Maghalong Permi, siling ni Jay Medina. Kay Grace Alba Mistas may gabigid. Dikito family sa Banwasang Manaplag paurok-urok gid pamati. Alin kay Ning Azucena, Araw Vista Alegre, Pamilya Lamayo, espesyalista kay Manilin Crosio. Alin kay Lamayo Delphine na Julie Jean. Sandomanan si Veronica Santillan Manukan. Paurok-urok gid sila. Sa Purok Riverside Barangay Tangob kapamati man sa aton si Riniel. Salamat gito to Riniel. Tamiyaw ko lang pamilya Arroyo sa Barangay Araala Carlota. Alin kay Ronnie Arroyo kapaurok-urok gid. Great ko lang Femi Habonilio gamonitor kami subong. Alin kay Bernard Malakapay ang Panamyaw. Sa kay John Covid Frontliner. May gabi dira kag mayo lang nga pag paurok-urok pamati da. Sa kay Toto Kirk John de la Cruz. Sa kay Marhibalo ay gabi lang dira kag mayo lang nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Sa kay Manong Emil, sa kay Manang Nilida Lopez, paurok-urok isa pamati sa Action Night Patrol programo. Magibalikan ko nila kagabi ng kaso sa Bungguanay ka motor dara sa may Vista Alegre Highway bla. Di apat gindi rin pinason gali bali tricycle versus motorcycle ni. Ang driver to sang tricycle si Ernesto Tabunda Jr. ara sa Bacolod Adventist Medical Center. Ang duay ka pasahero si Michael Salazar 18 kag si Archie Alimanya taga sitio kuan sa tanan taga sitio Balugo, Barangay Concepcion Talisay. Si naman niya sa Riverside Medical Center, si Michael Salazar sa may Corazon Luxin. Ang driver sang single nga motor nga involvado man diri ara man sa Corazon Luxin ginabulong si Joshua Alib taga Dica Homes Barangay Cabog. Dinalabot atlong kay na si Police Lieutenant Florentino Abalayan ang hepe sa Station Number 7 kay ginpa-check natin sa iya kung ano ang latest development sang sininga kaso nga aksidente nga kung makitaan mo sa report kagabi ni Action Jan do halos ng kalabulag ang pila ka party kag porsyon sang motorsiklo kag sang tricycle nga nagbungguanay dira sa highway sang Barangay Vista Alegre sa isa dira ka madulom nga porsyon. So, may case development na ito na medical conditions na ito both parties kagabi, ginkatuan sa ito ng investigador sa kapagilamangalan at the same time, ang ila medical condition. So, according sa ito ng investigator, safe naman sila tanan. Ang tatlo na kindalain sila sa provincial hospital sa tricycle at the same time, yung driver man sa single motorcycle, hindi dalakan sa provincial hospital dito. So, paano natabo ng aksidente? Ito po tigit ang Bungguanay, ikaw? Kung natin nakita ang result kasi na Bungguanay, so masilin natin na kasiliguro yung ang pagdalagan. So, according sa ating investigator, yung driver sa tricycle at the same time yung pasahero is nakainom. Parang yung driver ng sa ating motorcycle is nakainuman. So, wala ini makita sa driver sa single naton kay pagin sa iya wala kuno susuga ang tricycle. So kung ang ila impact kay tasig ang tricycle sentence tasig man ang motorcycle so may sila pero luckily safe naman sila. Dulong ito nga lugar sila, no? Medyo madulong-dulong na gira kay ang poste gira wala kalaka.
Kung natawon mo siya ng sitwasyon kagabi isang duwa ka salakyan, makasiling ka daw, wala buhi sila siya, no? Oo, kung makikita mo yung tricycle kayo doon na auto-tin siya, at the same time, nagkakasila niya, front niya, na panroid na yung tricycle na single na ito, hindi na auto-tin eh. So, makasiling kagit nga, grabe din ang mga biktima na ito. So, luckily, nakasurvive man sila. Anong extent ang ila sila rin ng mga pilas nga nangkon, damage? Hindi na ma-explain sa atin ng investigator kasi kadamo nga sila mga pilas pero mga minor injury. Walang hining grabe-grabe lang, hining aton driver sa single motorcycle kaya nagawin dan niya tiil. Aha. So, bali, kung sir, nabalik ng tiil niya? Oo, nabalik ng tiil niya. Ano sir, both directions lang kung head-on collision yan ang pastada? Head-on collision is head-on collision. Okay. So, ini tricycle sir, I think na negosante ni isang abogado, manapulit ini sir? Dito pa din lang naghalin sa kwan, sa balay man sa nila amigo, so nagkuhan sa abogado to, dito man nila ginagilin. So, after sila transaction sa abogado, nag-inom-inom sila. So, after nila nag-inom, ang muling makahuli sila kami. Okay. So, ito sila nakamit sa accident. So, ini mga biktima sir, ara sa ospital Japon? Ara sila Japon sa ospital. Ang mga salakyan, yung sir, din ni subong niya? So, ari subong sa custody sa ng Station 7, ay gintuwin na lang naman halin dito, pagkato dire ay bigit na custody nila mga salakyan. Sir? Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Doyabit si Police sa Lieutenant Florentino Abalayan ng Hepe sa Station Number 7 ang kontinis sa aksidente Tabo kagabi. Namun ang investigasyon nila ang ang driver minsang tricycle kag sang motorsiklo lunsay na kainom. Head-on collision kinang lugar daglit sa ato kadulumda. According sa driver sa motorsiklo nga single nga siling niya way ko matiparahan ang sugata kung nga tricycle kay wala suga. Sige din sumam kuan gid sablay gis lang ang duwa. Managati ang mga pasahero nila wala nang kalano. Mga bulo gas mo lang eh. Pero tong driver sang motorsiklo nga single siling niya balayan basi kon matultamaan gitong tiilya kito nagkalaligto gitong tulaan sa tiilya. Kung sa Papang Nixon pa kanina kagabi siya daw nagkalabilin tong portion ka tulaan ka tiilya sa naaksidentihan. Ay puwerte yun. Puraw dasig laga nila pura man sila nakainom nga mga driver. Tama na resulta kag premyo. Nabaligya to bukado to nagasakay sa tricycle mo. At taga Concepcion. Kung mga residente pata sa Vista Alegre na permina das kasi baligya bukado. Siguro ubos-ubos bukado nila. Nakapit sa balay sang ila sining kilala, amigo. Nag-shot. At pagpauli resulta aksidente ang ila nga naabtan. Di aras la karon sa ospital ginabulong. Bacolod kompleto ang ospital ba? May Riverside, may Bacolod Adventist Medical Center, may Corazon Locsin. Kompleto aras la sa mundo ka paway-way. Basi ka ni guruing ba nagkagwa man. Namun ang atong suggestion permi, kung nagadala sa lakyan, ayaw gid mag-inom. Kung nagapadalagan, hinay lang para layo sa disgrasya. Ayos! Mayong gabi dira sa kay Belmar Freyas. Gamonito sila sa Mr. Ben's Bake Shop. Mayong gabi dira sa mga taga Mr. Ben's Bake Shop. Gabi nakita makapdanan dira ni Welmar kon Velmar Frias. Ano ni Toto William Frias ni? Gamonito lang kami diri sa Kabugwason, Barangay Mansilingan. Toto Andy Garcia, may gabi dira. Kag may lang dira nga paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program, no? Hindi man kompleto ang gabi nila kung hindi sila kapaurok-urok. Again, sa kay Maninoy Maing, kay Manina Chara Salvacion dira sa Carlota, may gabi gid. Sa kay Manong email, kay Manang Nilida Lopez.
Happy 5th birthday, Aya Rio Blanco. No, ayan Rio Blanco, happy 5th birthday sang aning Barangay Panukoy. Halin kay Lola kag Lolo Fred kag Lola Susan Verdi Blanco galinino. Verdi Blanco. Sige, nagabidira sa pamilya Verdi Blanco sa aning Barangay Panukoy. Paring art kako kumare ko dara Ninit Alagison na may gabi. Sa kay Churuel Guadalupe, galida, may gabi no, sa mga Guadalupe family, sa mga Bilaong family, sa pamilya Quintos, sa kay Mr. and Mrs. Leo Quintos, sa kunihado kang mga hiyadada. Ayaw lang nga pagpaurok-urok, pamati sa Action Night Patrol program. Hindi man kumplito ang gabi nila kung hindi man sila kapaurok-urok pamati. Diri sa atong sininga palatuntunan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:40 na. Magabalik ang inyong sininga palatuntunan. When we come back, balik ang report ni Action Eden Aboso pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala, inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Pagkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Action Radio. Kaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Magkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pag... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! May patrol! Pabalik diri sa ato sa palagan balikan ta si Aksyon de Nabosos sa iya sa ring report sa Patrol 2 sa ato sa ring Crosswind Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari sa Aksyon de Nabosos sa balik report. Aksyon natin na please come back. Action Eric din na pahayag ni Bacolod City Police Office Chief of Operations Lieutenant Colonel Lester Diada na mas ginpahapos na ang pag-issue sa travel authority sa luyag sini nga magkuha. Sino Kaliada sa bagong guidelines sa Interagency Task Force, inhatag ni sa kapulisan ang pagperma para sa madasig nga pagproseso. Una diri magakuha kag maga-fill up sang LSI form sa ila barangay ang luyag nga magkuha sing Action Eric kag may ara sang barangay certificate kun diin nag-certify na napaidalok sila sa 14 days quarantine.
Ikaduha, kinahanglan magkuha sang medical certificate gikan mismo sa City Health Office. Kag ini nga mga dokumentong ila ipakita naman sa mga station commanders kung din sila nga lugar na sakupan agud makakuha sang travel authority. Ginklaro ni Liada nga kung within the region gid lamang station commanders ang magaperma apang kung magabiyahe sa guwa sang rehiyon padulong sa isa naman ka rehiyon ang city o kung provincial director naman ang magaperma. Sa piyak naman nga bahin ng mga persona nga magabig essentials, kaangay sa nga magabalik trabaho, ang hindi na sila kinahanglan magkuha sa travel authority. Kag dapat na lang nila ipakita ang ila sini nga identification card, kag ang notice nga ginpadala sa ila kompanya nga gina-require o kung kinahanglan na sila magbalik sa ila sini nga ginatrabahuan. Sa dugang panaton nga balita, Action Erin naglambot naman sa 150 ka mga violators ang nadapan sa kapulisan. Sa ila sini simultaneous operation, may kangtanan sa pagpatuman sang pagsuksok sang face mask kag pagpabilin sang social o kun physical distancing. Ining base man sa Executive Order number 35 ni Bacolod City Mayor Ibilio Bing Leonardia. Sa impormasyon gikan sa BCPO, pulo ang nadakpan sa Police Station number 1, 20 sa Police Station 2, 2 sa Police Station 3, 15 sa Police Station number 4, 21 sa Police Station number 5, 11 sa Police Station 6, 17 sa Police Station 7, 8 sa Police Station 8, 6 sa Police Station number 9, 13 sa Police Station number 10, 3 naman ang aresto Action Eric sa Bacolod City Mobile Force Company, kag 24 naman iya sang Mobile Patrol Group. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Daghang salamat kay Aksyon na Naboso sa imong nga report. May kabidira sa kay Mark Joseph Toledo Muñez sa pamilya Torneya dira sa Kabog ka pamilya Toledo sa barangay Handumanan nalinig kay Noel Valdez Toledo. Sa kay Yam Gonzaga, happy listening. Amoman kay Joshua Ribuyas. Kapaurok-urok man dira sa barangay Kabog, damo pamati sa barangay Kabog da no. At amiyaw ko lang dira ang pamilya Magalona kag Borneso, alin kay Gemela Magalona Borneso. Mami Elsa Very Bragidila kag Toto Buknoy. Watching from Bahrain, pa-shout out da kay Val Romel Franz Daniel kag kay Mami Bibing sang hinigaran aling kay Ramel Giaga. Tamya ko dira si Toto Marco Hinete, gapamati dira sa Bacoor, Cavite, ang panami uling kay Rodney Hinete. Sa Barangay 1, ga-monitor sa ato sa Facebook Live, si Toto Ricky Villarus. Sa kay Juan Roberto Nanit Delioso Sr., sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso, sa kay Butchoy, good evening. Sa kay AJ Leonedas, at sa kay Toto Ray Jan Tan Villalun, tanan sang Manapla, nagapamatigid sa atong silinga pagpangalagad. Well, alang-alagin ang signal ni Vice Mayor Elser Pamilyaran. Siguro konsigi pang meeting nila with Mayor Bing Leonardia sa kung anong imuon sa syudad right after magabalik na sa pagbiyahe ang aton nga mga commercial flight. Ang aton nga mga aeroplano mabalik na sa pagbiyahe. Wait na kabalo kung ano ang mangintikang sa syudad, no? Ito ang plano niya sang gobyerno provincial, tanan nga mga magalabot sa Bacolod Silay Airport of International Standard, may himuon gurong swab test. No, sa mga utod naton nga mga puli sa mga banwa kag syudad sa kabugusan nga probinsya. Daw hindi nagro kinalanon nga paidalon pa sila sa ginatawag nga 14 days quarantine, considering nga limitado ang quarantine facilities sa aton probinsya. I don't know kung anong mataboy sa Bacolod, kung balas say man ang himuon nila, why man sang quarantine nga matabo, rekta na lang sa mga barangay nga ila pulian diri sa Bacolod, ipaidalom sila sa ginatawag nga swab test. Ina depende buwas ibaloon ta na. Tutok lang mo sa pagpangalagad sa action hotline with Action Artay Hupon, kasi sigurado ko
ma-interview yagid si Vice Mayor Elcid Familiara, no? Muning problema nga ginatubang subong sa aton syudad kag probinsya ang pagbalik sang mga commercial flight. Ang pagbalik na paghugpa sa mga eroplano, karga ang mga utod naton nga naghalin pa sa iban nga lugar. Muna nga aton gid bantayan kag threat para sa probinsya kag Bacolod City. Plus nga ti kung magbalik man sa normal ang pagbiyahe sa mga barko kag fast craft, inisigurado nga puul kag sigurado another problema pag idini sang syudad kag probinsya. That's why nga kita nga pumuluyo hindi gyud magsalig kay may ara naman nga nangin positibo sa COVID-19 ang isa naton ka residente sa Bacolod, si patient number 15. Nagwang result siya sa sang last June. Nagwa ng result ining adlaw positive sa COVID-19. Tamak mo na. Nagpa-swab test sa sang May 26. Pag-abot sang June 3 karong adlaw, Diyos positive. Alin sa Miami, pag-abot sa Manila, ging quarantine. Pagpauli, ging swab test diri sa aton, ay disgrasya nangin positibo ang isa naton ka OFW sa COVID-19. Namo na karisgo mga ginatubang sumong sa aton ka probinsya kag syudad sang Bacolod. Galing kiti white choice, obligasyon sang city government, obligasyon sang provincial government nga ati panon ang aton nga mga returning residents. Tingkulol ba? Ando ko ba si isa aeroplano mag-abot may mga taga Cebu bla bo. Tingin Cebu nga daan threat man sa COVID-19. Amo nang kululbaan gino. That's why nga ti ang preventive measure nga masami giayok isang aton nga probinsya sa aton Bacolod ang ginatawag nga social physical distancing kag ang pagsoksok sang face mask. Proper hygiene ang importante man. Kay amo lang ng aton nga inogbato sa virus. Kay ti way pagid sang klaro san-o kakun ano nagalutaw pa sa sabaw sa tugabang ang vaccine nga makabato sa virus nga COVID-19. So muna nga kung may mga pangabay ang aton syudad, pangabay ang aton nga gobyerno provincial, patihon tagid kay inaya para inatanan sa safety, sa seguridad naton, na individual, kag sa seguridad naton, ninyo nga pamilya, kag sa inyo mga kaingod. Di kita gusto nga, kakamo gusto makamo nga uli nyo na discover, may COVID-19 nga, bro, nakahalubelo nyo ng pamilya nyo. Tipura palayo lang, basta ang bilog nyo pamilya, maubos. Na matapikan sang virus. Tungod nga may ara kung kaysa mautod natin. Hindi may kaitanan, ha? Nagapakatiga pa sa kung ano man nga mga patakaran nga simple, ginapangabay sa aton gobyerno sa syudad sa Bacolod, kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Sa aton nga pagsimba sa anuman nga adlaw, especialmente Domingo, iupod tagid permis pa pangamuyo ta nga kabay pa may baksina nga madiskubrihan kag madali ang pag-produce para nga butang kita or makapatigayon kita sa pagpamakuna sa aton nga mga pumuluyo. Kung magsiling ka bakuna, bilyon o pesos naman na ang osaron gamiton sa aton gobyerno sa pagpamakal sa vaksin. Grabe gid ang halit sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Sa Pilipinas, minilyon ka mga individual ang nadulaan sang trabaho. Ang iban nga makajab-jab, sanggin patuman ang ECQ, ang GCQ, limitado ang ila trabaho. Kung tani, amo na sa liga nila, may pagkaon na sa pamilya nila,
bisan hawot-hawot, 3 ka beses sa kadlaw, ginatinguan. Pero tungod sining virus, sining COVID-19, daw nagpalang dulom ang pananawan sa katon pumuluyo. Ina tungod sa gutom. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Aksyon! Night Patrol! May gabi din sa kay Bells Cuenca. Kaginatami ako na lang pamilya Hardinico sa Bago City. Ang panamyo halin kay Artemio Hardinico sang Kazakhstan. Nagamonitor sa to sa nga Facebook Live. Gusto ko pa ang chimpo ko alang-alang na sa kay Arlene Niegos Tavera. May gabigid kay AJ Leonedas. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining banon Action Night Patrol program. Miyerkules kay edisyon magatako pinitiporaryo. Balik ini buwas Huwebes, same time, same station. Ato sining nga mga patrol na unit reporters in action. Ang pangalaga yung nga sa kay Action Eddie Naboso. Back to back kay Action Papag Nixon Tao mga tunga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action ang Defensor. Technical partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, backup dari kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner. Transmitter sa, pwede kay IT expert, J.M. Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Action Rex Peregrino Cantong, ang inyong lagat ng Kurban Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwan kasaling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat natin sa pagtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog at kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.